Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Isibo na warasan sa inyong Amarillo Action Radio Philippine Standard Time alas 4:55. Sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato siling matag parabati ka-aksyon sa tabok sang Gadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto Balabutan sa ato siling broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation Petsa 9 Araw ng Kagitingan. Sabado namang edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato news team sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamadaraan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Tagsa kahapon manging katimbang manaton sa aton sininga palatuntunan ang aton sininga Patrol 2 Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan naman naton kagimorsuhan anano pa nga mga eventualities from where the action is. Sabadong edisyon sa inyo palatuntunan. Buylog naton ang puwersa sa gihapon Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Action Papang, Nixon Tahom. Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Axon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad, ang inyo sining Anchorman Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinovea. Ang inyo regular Anchorman sa sininga palatuntunan, talos na ako diri temporaryo, Biyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin, 1 ka oras, 2 ka minutos nga pagpangalagab inyo palatuntunan. Sa gihapon ang probinsya sa Negros Occidental, especialmente ang Tacbanwa sa Bacolod, nagapabilin nga mabulubugnaw ang lakat sang panahon tungod sa kun kaysa hindi mapaktan lapta-lapta nga pagtupa sa ulan. Karon nga hapon may mga porsyon sa kalangitan nga medyo masanag-sanag na, pero laban daw magulugal omgid. So hindi ini garantiya nga kumon nag-amat-amat sanag, hindi na mag-ulan. Sa akon nga paranawan,
magapadayon pa ang pag-ulan-ulan. Ang storm signal number 1 nagapabilin gyapon sa Eastern Samar kag 3 ka mga lugar tungod sining bagyo nga si Agaton. Ang aton sining Holy Week, Semana Santa, dason semana, ang forecast sa pag-asa, mangin maulanon man. Daw hindi nagisubong maintindihan ang lakat sang panahon, no? Ang Holy Week ya muni ang semana nga kun init la pagabalan nagatagiti. Pero ining Semana Santa nato nga pagsaulog dason semana kung hindi matunaw ni kag magpalayo si Bagyo Agaton basi kon mangin maulanon. Masako na gani ang pauli sa aton nga mga kauturan sa ila tagsa ka mga probinsya, mga lugar, upod ang pamilya kay matinipon-tipon sila kumo nga ti malawig-lawig man ang bakasyon kung nagaobra ka kag nagatrabaho ka sa gobyerno. Kaya mo nang iba nagapanginpulos man sang tsimpo kag ligwabla, specialmente kato hindi na gid man masyado eksido ang health protocol mong sa pagpadulong nimo sa imo probinsya. Kag iba ni dara naman ang bulo bakasyon. Kasi duha man ka tuig kag wala na ka bakasyon mong tungod sang puwerte gid nga pagtimbuok sang kaso sang COVID-19. Di ko mo subong nga medyo do naghalog-halog ang health protocol plus nga nagtiming man sa okasyon selebrasyon pagsaulog sa Semana Santa. Kaya mo nang iban nga nagapaninguha gidya abisan paano makalit lang magbakasyon sa ila probinsya. Dala ang pamilya. Kaya muna sa mga bakasyonista, bawhalong gid kita ha. May pa ma-aeroplano ka, may pa barko ka. Kung ano pa nga sahi isang transportasyon, always gid nga maghalong ha. Kag palihog lang mag-ulo-aligmat na kamo sa lakat sang panahon kay ti sili mo say God bye-bye. Linaw pustong adawod basi kung ginaukay blatong balod nan mo man ang halinan kung kaysa sa mga aksidente. Mo na permi nga wagi kita diri nagakalipat sa pag-remind sa aton nga mga tagpalamati sa amon nga mga lakat sang panahon nga may bagyo, mag-ulo aligmat kita permi ha. Balay mo say God bye-bye. Balay mo ara sa igad suba, balay mo ara sa mga bulubi sang pilas, paghalong gid kita ha. Say man sa mga motorista naton, kay aton nga mga dalan madanlog, labi na gid kun ang dalan himo sa asfalto, madanlog kag indi dali-dali makakubot ang inyo ruweda sang salakyan. Sa mga layo-layo nga mga lugar nga kadtuan, kinanglan ano gani? Check yaron gid ang kondisyon sang inyo salakyan. Ang dapat i-check sa salakyan, i-check nyo gid. Dala ka mo spare tire, dala ka mo gamit. Kung in kaso, maberiya ka mo nga dalan, may gamiton ka mo. Labi na gid kung orasang kagabihon. Dala ka mo spare tire ha. O tamang ginapakayo, basi kung makupusan ka mo blaguma, ka malukpan ka mo daguma, at least may spare tire ka mo, hindi man mabudlay, kag hindi man ma-delay ang inyo pagkadto sa inyo destinasyon. Ano pagid? Kung magbakasyon ka mo, kung pwede lang, kung mahimo lang, bilin gid isa ka tao sa balay. Walo ka naman sa mga kawatan, pulo panilag, manamong makabalo nila nga daw ay tao ang balay, pagkagabi tiraho nila na, hindi ko kaya magpuli, ang balay mo ara na, ara paghihapon, pero ang sulod gamit sa himo balay, ubos na pang hakwat. Ano na importante da?
kung why na giniman sa mga mabilin. Pwede makamuguro kayo sa kaingod nyo, magtulutan aus ang balay nyo. Di ba? Halimbawa, bakasyon ka tos Boracay, madumong tupad balay mo pare. Yun lang ko tutulutan aus ang balay ko Pagbalik ko sa hali sa Boracay, dalaan talang kapasalubong. Hindi na gurogit budlay. So mo na nga ginakwanta na permi, gina-remind na permi, kaya mo na nga bakasyonis na. Ang iban, luyag mamag-tour, kadto sa mga tourist destination. Mag-enjoy, tama sila nag-enjoy ka sa pamilya mo, upod sa mga barkada mo, pagpuli mo sa balay mo. Nyala ka na nga, dogin agyan bagyo ang sulod sa balay mo kay gali, ginpang ukay na sang mga kawati. Amo na ang pinaka-importante. Sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga viewers sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod, matik. Ano gani? Like and share. Ara na, naka-like na kamo, kag naka-share na kamo. Matik ha? Hindi mo palipat-lipat. Ang malipat, guripat. Siling ni Ana Sinoro, salamat kid Action Eric sa tanan nga reminders kag advices sa mga ka-aksyon. Salamat gid. Welcome. May hapon dira kay Rinaldo Poderoso, ara na siya. Pa-check attendance. Sila ni Melvin Piñapiel kag ni Martin Aliling. Sa Barangay Pandanon na DSB, may hapon dira sa aton nga mga tagpalamati, Rochelle Polhencio Susana, si Marilo Travilla Catinoy, ara naman. Ang pamilya Barbas kag Rex Sencio sa DSB Barangay Pandanon nga monitor man siling ni Ray Flores. Si Richard Artisola Alpiere, ara naman. Salamat sa inyo nga pag-monitor. Ano mga balita kabantayan nyo dugay-dugay? Report gikan sa ato siling nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita ni Action Art Ayopon gikan sa New Government Center. Padayon nga paghalong kag pagsunod sang health protocol. Ginaapilar sang lokal nga IATF sa Bacolod angot sa selebrasyon sang Semana Santa. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalon ni Action Alvin Graba. Ahente sang Tanduayo, ginhold up pa kahapon sa Banwas ang Ilog. Ang mga hold upper, matcheck ko taga na guro mo. Matcheck ko ang hold upper, taga Barangay Tabo lang guro da. Hold up nila ang ahente sang Tanduayo, pila to nakuha lang kahapon do 19,000 pesos. Ikatatlo na nga kaso lidera na tabo nga hold up sa Barangay Tabo sa Banwas ang Ilog. Tisubong ginastudyuhan gidara sang hepe ni Police Captain Castillo kung paano nila madakpan ni ang masupog nga hold-upper sa Barangay Tabo, Ilog. Ikatatlo na nga kaso. Ang ikatatlo nga nanging biktima kahapon, amo niya nangiso nga nag-report sa police naton. Kaya ang duwa ito yung pangiso kag wala to yung nag-report sa police. Nagamotor kuno nagapang-hold up mong pagpanaog sa ngihinte. Taya armas, kwa din ng bag. Dito na sulot ang kwarta. Boka ayo mga tao. No, siguro nakwan, nadaran. Ang target ni Nasubong, ang mga delivery truck. Namin ni Blang, delivery truck bla. Pasakyan, pulis ka na kasibilyan bla. Para pag hold up, tirohon na lang din ng hold upper. Puwerte nga mga tao, no? Tisubong ko enjoy na sila sang ilang nga hold upan. Ali pagaro kagabi hasta subong. Why may mo ang hinte ga taya armas lutang si mo di mapabaghatag ang bag mo nga may kwarta. Amo na nga dapat nga maghalong kita. Di ka pulisan aton dira sa Ilog, palihog lang ha. Solusyon kag solbaran nyo ni nga kaso. Kay syado ka delikado mga tunto ni namin ibitay sa bayang magiliw mo madakpan bla. Kapakahapos lang. Kapital Kolba, kabid ako. Iginalerto, dara si Police Captain Castillo. Dara sa may
banwas ang ilog ang chief of police da palihog ha. Giho na kag surveillance niya. Kagdakpan ni pasakay daw yung kaso. Abilidad nga kapital kulba lang. Ano yung mga balita sa nasyonal naton nga mga balita? Ang Dolio nagtigana na sang 100 million para sa COVID-19 testing sang newly hired workers. Ang alert level status sang Bulkan Taal ginpanubo na. Panibagong around sang rollback sang presyo sang gatong nakitaan o kumakitaan sa masunod nga simana. Wapo nga rollback, 80 sentimos. Sus, pura sulay, pura gaba, pura isok, pura hiwit. May pa nubo-nubo ka gasolina kag krudo. Dako-dakuan nyo manay. Anuton yung tao, utso. Panubuan nyo lang sinintimos. Baw kaayo. Amo na mga abilidad nga bulubudlay kwaon. Talakayon tayo ni kon may time sa atong sining pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Check tayo yung atong siri Patrol 2. Kamustahon tayo yung sitwasyon sa Bacolod. Ibaluon tang traffic situation sa report ni Action Dale Salazar sa Patrol 2. Dale, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Action Eric, sa aton sa mga ka-action, happy Saturday, subong maulanan sa gihapon nga paniyang po Action Eric dito sa may syudad sa Bacolod. Masako-sako subong, ang plano rin ka mga nagahimo sang mauti ni Action Eric nga, palaspas, nga tawag nilang lukay. Para nasa Domingo de Ramos? Yes, para buwas nga para daw. buwas na. Do gusto ko bantisingan pero do hindi ko makasara. Kaya do kauti ko lang sir kining pagimo nga do ko makitaan mo nga do simple lang ang pagpilo-pilo pag fordera. Ay kauti ko lang sir kay ning obrahon tiya mo na bayara presyo nga 30 pesos, may 50, bayara 200, depende actually sa design kay kadakon sang lukay ang ining gidahimo sa mga manog baligya no dito sa may tubangan sang San Sebastian Cathedral. Kapilang bugkos da, Dale? Depende actually sa design, nakabakal ko 30 pesos do mo ning minimum nila. Pila ka bilog na? Pila na ka Dahil lukay? sa design actually, dahil sa black ruler, amuning kadako niya. Ina. Kating design niya daw cross ini siya, ti boss nga daw ti marinig kun mabisengan. Oo, pamisingan mo gina. Amo gani kaya mo ning ngambas ang mga katigulangan. Ako may kontra, kamo ni waswas mo, kaya matunaw na sa... Hindi, ang balak sa direct sa mga katigulangan sa muna, kung may mga aswang ko noon, palapit si babala. Kaya mo na lang ginagamit kung isang lokay na, kung di na sa kani, kupos na ba kag ano naman ito magsinabla? Malaya. Maglaya na sa. Kung sa kuha na ginagamit, kung sa sabla sa mga tulob-tuob la. Na, so, subang siya direct niya mo na subong sako-sako ini nga mga... mo na namin tuob sa holdapero. Kagiwas-wasa. Pagwaswasan na. Pero at least mga malaking nga mga spirito, actually, Magwas-lawas sila. Walain nga mga panguna-una. At least makakasa, actually, kag batay pa lang, mag-epekto man sa ila sininga pagkatawo, action, Rick. Kaya mo subong makitaan rin natin sa may tubangan sa San Sebastian Cathedral. Sa Kahilera, action, Rick, sa may kilid sang dalan. Laban na Bladil, taga-Uma Bladil mo? Yes. Taga kung hindi ko masala, taga Mursa, iba na. Yes, iba may taga Mursa, may taga Barangay Granada. Alangilan. Alangilan, no? Alangilan. Damo to yung puno lubi mo. Correct, actionary. Lukay, damo to lukay. Ito mo na actionary, kayo usually ay bandili sila, mga vendors pang gali. Arab lang tikon seasonal, ang Holy Week tikon, hindi ba niya actionary ka, everything nga obligas sa bulak, kung makadulo diskarte man. Sa mga Holy Week, tiyan mo nang sinangin sa kawan karon ang pagbaligya, no, sang mga paraspas o amo na no, sa may tubangan sa San Sebastian Cathedral. Dira kayo na sa may Burgos Market, nakalabay makita kayo na actionary kag may araman sa mga nagabaligya sang sining mga lokay actionary. Tibuas nga daw tiyan mo na subong obrahon. Iban kayo na tama man ng malakal na mga katigulangan. Yan actionary. Ang kuwan na bla, nang naganaplax na gani? Ang ginambal mo bagulom la, lipat ko. Ang lokay. Ang lokay na bulong nagli sa katol-katol, sunugon mo nagli kabutangan mula na. Okay. Amo na rito ka. Inday Runa trabaho, Rida.
Tulog ka, gina siguro katol-katol, butangan lana, may kuwan ay Ang mga lukay ay. nasinarek pa sa mga katigulangan, kahit dati ang mga blaan doon naman, na naman bala kati, ipasa-pasa, mga Gani, information, na ang tiban dito na testingan naman, kumbaga tested and proven na ang mga sinanguna nga mga pang-reactionary katugtog sa bong patayo man sa gihapon nga gina-apply bisan nga nagamoderno na ang atan sining nga pang kalibutan na action na Eric no kaya mo na diri sa area sang Bacolod City Public Plaza the reactionary do manageable no ang lakat sang traffic actually ay aning mga malagbaligya sa lokay hindi man yan sa may kilid sa darang kundi sa reactionary kami grill sa reactionary na may railings sa may San Sebastian Cathedral nandira sila hindi sila wala sila kasabad sa traffic kundi ara sa may kilid no sining gate sa cathedral nagaraya ini sila from left to right actually kay lilain man nga mga manugbaligya diri sa may tumangan sang simbahan na action Eric kapag sa mention ta magluwas din sa may cathedral meron man sa mga nagabaligya sa lokal dito sa bayan sang Burgos Market kay paglabay natin sa Burgos Market tigin check nato na mga market vendors nga pagasaylo unti ito plastada naman nakaplastada sa isang gusto ining mga market vendors sa vegetable section sa Burgos Market padulong dira sila sa temporary stalls sa may Daniel Ramos Street action Eric kalti mo daw mga transient nga mga market vendors tulad pa itong nila subong nga pwesto samtang ginapay dalam sa renovation ang ila sining former abe o sa ito ginabaligyan sa may Burgos Market mga man atis ara sila sa action Eric kag mangin visible sa mga managbakal sa merkado sa publiko kag hindi na sila maulanan kay may ara man sa mga temporary stores kag ginapahamtang dirang kontraktor kag may sin man no or ato pa ang ila sining baligyaan action ano oras binditaan saga Dale? Eric? Ano oras binditaan saga alas 6? Tapos misa? Ang misa bukas nga adlaw. Tapos misa na mo na pag bindita? Yes, daw mo na siya ang usual nga ginahimo action. Actually, may rekta diri sa kay pang schedule regarding diri sa kung ako sining nakuha nga litrato. So, bukas nga adlaw, 10, 2022, so mani Palm Sunday, the Passion of the Lord, alas 6, no? Graduate ang misa. And then 7:30 a.m., 9 a.m., 10:30 a.m., 12 noon. And then 1:30 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., kag 6 p.m. Amo siya ang schedule action Eric para sa pag-umpisa na sa Holy Week buwas nga adlaw. Kung may pagkadulo demonyo kapatasan, pwede ka da ka pabindita buwas o waga pa? Pag magpahampak lukay na sa... Yes, actually, pwede good. Actually, tika makita mo man to kayo ng mga malagbaligya sa lokay. At nagayiho man sila para makagandal man sila action Eric. Iti, amo na bala, hindi iya tanan nga mga lugar sa Bacolod City nagabaligya kundi usually sa mga simbahan. Tiya mo na, magduwa sa Sebastian Cathedral. May raman sa ibang simbahan, pero limitado ang ginabaligya. Pero dito sa may tumagal sa Cathedral, damo kayo sa pilian na kumbaga mayroon kayo sa choices section na Eric kung anong design ang imo sining pagabaklon. Di mayo gid ako makabakal ka, maka-attend kami sa buwas nga adlaw para mabibitahan kay iba mas mabakala block niya kag hindi ila makatambong misa. Dito hindi ginagoro effective ang imo sining lokay dra action Eric no. Di mo na kay na nakita natin ang creativity sang pila ka mga managbaligya sang lokay ada sa may San Sebastian Cathedral action Erica. Samtang subong sa hapon, iban din sa mga pumuluyo sa Bacolod City, nagawala-tulat pa nga magbalik ang linya sa kuryente. Din subong kay until pa man 6 p.m. ang brown out, no? Actionary kang scheduled na brown out sa NGCP. Dito na lang pag-antos, damay na lang ang mga tinion kay pag alas 6 ang gabi, hopefully on time, no? Ang NGCP kagti, ang Seneco, makapabalik naman sa lin sa kuryente, especially dito sa may eastern portion sang syudad sa Bacolod. May na ito, sa connection Eric, dito sa may SM City Bacolod, ang ilasining parking lot. Daw halos puno, almost puno ang parking lot no sa sining mall action Eric. Mo na black kay lawig nga ban out ang na-experiensyahan subong
diri sa may syudad sa Bacolod kag katupad man nga mga syudad kag Banwa sa may Negros Occidental Action Erika. May lang sa moderate to having situation sa traffic diri sa Action Erika sang Burgos, no? Like diri ba Action Erika sa may tunga balasang dalan nga meron sang atso. Okay. No, kay left and right ginbuka ano naman gintiltig ang dalan ti amo naman yung subject for construction. Kaya mo na, iban rin nga mga motorista naghihinagid halakat action like doon at subong 2 lanes pa, pero sa ulihi, mangin 1 lane na lang, no? Kaya ang isa ka lane, kaya mo na ang subject for road repair action Eric Sayman sa piyak na bayin, left and right, ang ining portion. Kaya actually, kalabanan dito subong sa Bacolod City ng mga dalanon, may mga road construction gidman action Eric, kaya mo na nag-cost isa sa mga rason, kung may mga pagbulubugat no, sa lakas ng trapiko, dito sa may syudad sa Bacolod. So far, dito sa may downtown, halos kompleto na ang napatigayon nga proyekto sa DPWH Bacolod District Engineering Office Action Eric. Pag-tiyama sa mention natin, may pilapaya ka mga portion sa Bacolod City nga sige-sige sa gihapon ang mga road repair kag renovation action Eric, no? And samtang tiyama ni subong panahon action Eric, kay na daw nag-ulan-ulan, pero subong daw nagtulutaw-hay na. Kabay pa sige-sige na lang? Hopefully nga mag-sige-sige ang mga mga panyempo nga doon nag-dulom-dulom gid man, pero hopefully hindi lang magtupa ang pag-panaliti action Eric kay tiyam na bulubudan especially kan basa ang aton sining mga dalanon, no, kag tiyam na especially sa aton sining mga motorista. Kung hindi na karon mag-ulan ni karon ni gabahan naman manog-inom ni karon sa kwan pro. NGC. Karon tutugnaw da namit ni shot mo. Amo magani kay boss nga daw Domingo tiya daw sang pagpahuway. Pero tuduhan mo sumong inom kay boss makwan ka na. Pamalandong ka na mag-inom sa semana. Amagid. Pwede kita si Derek, no? Kahit ang panumdol sa iba, basi next week pa rin ang Holy Week, pero boss na, mag-start ang Holy Week. Kaya mo na, pamalandong na, umpisay na, kay basi pa lang. Basi pa lang, magbago ka? Basi pa lang magbago ka. Palangin mo, sining nga mga panggali. Kung baga, lubos-lubosan na ka rin, para at least lawig-lawig nga pagpahuway action Eric, no? So, yun na. Subong na mo nag-celebrating na sining mga kadlawan. Happy birthday lang nila sa inyo. Ating iban din sa atin action Eric. Sino birthday klala mo? Bata ni Miss Melinda. Yada ko. Yada ko lang sa Zuri. Yada ko. Pila na edad niya? Lipat ko. 7 na, no? Dagla din action Erica. At happy birthday lang nila sa ila action Erica. Sa mga nagasaulog, sang ila sining kaadlawan. So far, standby kami diri ni action Papang diri sa may Dalomas ang police station number 1. Diri kay kita subong nag-observe sa mga palibot sa may Bacolod City Public Plaza. Kay ti kasul action Eric nagpagawa sang press release ang Bacolod City PIO nga ti under red category na or red alert ang ang bugos nga Western Visayas sa lakip diri ang Bacolod City bawag ganin sining low pressure or tropical depression rather nga pagatawgon nga si Agaton, no? Amo niya sining ngalan si Agaton. Tiyan ni ang first nga bagyo letter A action Erica kagamo ni aton sining nga CDR mo tin naka-alerto man ongoing ang monitoring at ito mo ni aton subong sitwasyon. Wala daga ulan-ulan subong so far, no, as of broadcast time diri sa mga syudad sa Bacolod. Observation report sang patrol karon nga Sabado sang hapon ang ka-action yo action dahil sa lagar mga ka-action sa diin kaban sa Pinas. Daguton ka sang awon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kid Action Day Salazar, there you have it, live report sa Patrol 2, sitwasyon trapiko sa syudad sa Bacolod. Balikan talaga ron sa Action Day Salazar sa latipon niya sining mga aksyon balita. Isibo na ang orasan sa inyo Marilo Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Pagbalik sa inyo palatuntunan, report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno
O si saon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kaya pinagamat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining... Pabalik diri sa itong mabalagan sa Action Report after edition Sabado nga presentation. This time, i-check na naman report na gikan sa ato sining nga mapatrol unit reporters. Unahon ta report na Action Art tayo pong gikan sa New Government Center padayon nga paghalong kag pagsunod sa health protocol ginapilar sa local IATF sa syudad sa Bacolod angot sa pagsaulog sang Semana Santa. Yari sa Action Art tayo pon. Line number 2 sa report. Action Art may hapon, please come in. May nga po, Nokson, Eric, boyawan mo ko pag-ita. Dahil di ka makakontak ko sa station ba? Ay nga, brown out ba? Brown out pa di. Schedule pasiga. alas 6. Okay, alas 6 dugay ba si Siga ng Goroda? Oo, wala gani naglabay si Tito Daniel. Sino? Tito Daniel. Oh. Daniel. Okay. Nagpito siya sa lakad na. Mm-hmm. Okay. Signal mo ga utol-utolo? Action Art? No. Okay. Ile ko ba si signal man ay posisyonin kada medyo ga utod-utod? Okay. Ile ko ba nebe adjust gamay kay daw ga kuha ng signal mo? Check tara liwat ang signal Action Art tayo. Pon may hapon dira kay John na Midisilo Cañedo dara sa barangay Kabug kapamati sa aton nagalantaw Milili Oligo mayong hapon kay Migot JP Ahina kay Manang Edith Yanson Binoman mayong hapon kag kay Ray Flores Baryoga naga-monitor sa aton. Action Art, please come back. Nagawon ko lang niya kay no mayat-mayat di gawa nga posisyon no. Oo. Ang balita gikan iya sa Bacolod CDU may panugyan si Vice Mayor Elcid Pamilyara ang kamong chairman sa local IATF na kung mahimo sa publiko umpisa buwas kundi kuana Semana Santa na siling niya dapat inigin maghatag sa kumpiyansa especially ang ginapaabot nga influx o kung maglagaw, mag-outing ng mga pamilya ang ginalantaw ni diri kung hindi sa Bando kang Domingo muna ang inuguwa pagkanto sa mga beaches mo. Siling diri ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, bisa na mo ng sitwasyon kinanglan na bisa na lang dalawan kita kag 100% na ang maska diri nga ginatubutan. Dapat hindi gid magkumpiyansa kag sundot gihapon ang ginapatuman nga health protocol. Kaya sila nga mabudlay na kung after sa siling activities, base ba lang, no, kung may aral sa magtabong kapag search sa kaso. Kaya ang importante, diri sunod iya sa kay Vice Mayor Elcid magluwas sa pagpamalandong, kundi malikawan nga magkanto sa pamilya o kung magtipon-tipon sa pag-outing, kinanglan, maging prioridad din ang health protocol o safety measures. Yari nga para yan ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Ang tradisyon sang Pilipinos, Sabado de Gloria or sa Sunday, no? After the Holy Week, nag-outings na, nag-ginuwa, nag-celebrate. So, ang aton advice is for all of us to continue sang aton observance or practicing sang aton or practice ang minimum health protocols. Allowed na ang mass gathering, allowed na ang 100%, no? Under the level 1, but let us still continue siyang aton social distancing and wearing of mask. Kadto sa mga beaches, maintain din nila ang social distancing. Amarason Eric, ang reminder ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, among tanda pamuno sa local IATF sa Bacolod City. Balita ikan sa Bacolod City, o lang sa hartay hupon, mag-aksyon din kaman kabahin sa Pinas, laputan ka sa mga balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kid Action Art tayo pong gikan sa New Government Center. Mga aksyon balita this time, i-check na naman ang report ng Action Art Graba. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, ahintis ang Tanduayo, ginholda pa kahapon sa may banwasa nga ilog.
Ila to 19,000 pesos tong cash ang nadali sa mga hold-upper. Yari sa line number 1, si Axel Alvin Graba sa report. Axel Alvin, may hapon. Maayong hapon sa imo aksyon, Eric. Nagahimo na sang tikang ang mga kapulisan sa idalom sang Ilog Municipal Police Station agud makilala ining duha ka mga persona responsable sa pag-hold up kahapon sa ahente sang Tanduay didto sa kilometrahe 114, Barangay Tabo sa Banwa sang Ilog. Ang tagreklamo kilala kanday Nestor Artikulo amo ni ang ahente kag ining si Wayne Tad 26 anyos amo ni ang driver sang panel van kag tanan empleyado sang Tanduay. Sunod diri kay Police Lieutenant Rolly Undoy, ang Deputy Chief of Police sang Ilog Municipal Police Station, alas 12 pasado kahapon nga adlaw samtang nagadiskarga sang ila sining produkto sa Pangging Store apang hinali na lang nga gimpalapitan sining duha ka wala makilala nga suspek kag nagdeklarar sang hold up. Nakuha sa mga suspek ining 19,000 ka pesos nga koleksyon sang biktima kag gilayon nga nakapalagyo sakay sa iya sining nga motorsiklo padulong sa Barangay Tabo proper. Plano karon sa mga kapulisan nga maghimo sang mga pamaagi agud makilala kag maaresto ining suspek. Katong napangay nila, katong pinambayad ng store, more or less 19,000 ang amount. Tapos, nag-trade away man tong dalawang motorsiklo. So, ang modus nila to, 2 to 3 times na lang naman, pero walang complete mat dati. Dito rin sa area, sa Tabo, pangatlo na insidente na, hindi pa natin ma-determine kung sino mga grupo. Nakipag-coordinate na kami dito sa mga barangay official, sa mga tanod to. So, under monitoring. Tapos kami, i-deploy naman na itong mga mental na mo para monitor ang mga activities ng mga hold-upper. Oo. So anong posibilidad nga taga-basit daralan sa lugar ang ining mga hold-upper, sir? Marami po tayong mga anggulo, magiging personal interest o mga grupo ni 3 times na natabo pero walang report. So karon lang sila nag-report na karon. Importante diri, sir, na alerto naman ang mga kapulisan sa Banwa sang Ilog. At least gumagawa man kami ng paraan para paano natin masugpo to kung sino mga grupo. In short of it, sir, wala pa na-identify kung sino ni mga hold-uppers nga ni. Actually, sa natin, sa record, wala pang kasiguraduhan kung anong grupo niyo or maaaring dito lang din sa area. So, ongoing pang monitoring ng intel natin. Pero may plano man ang aton Chief of Police, si Police Captain Tersley Castillo, sir? Mayroon tayong intervention na gagawin by this week. So, nagplano naman ng ating Chief of Police na as soon as possible na masosolve ang mga hold-upan dito sa Barangay Tabo. Ang pahayag ni Police Lieutenant Rolly Undoy. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kid Axel Alvin Graba report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mayapon dira kay Rochelle Polhenso Susana dira sa area sang Barangay Tangob. Sinel ni Realista man na. Ga-monitor man sa ato no. April Rose Paunal Bilyarta. Tamiayo lang ang pamilya Paunal kay Papang Junior kag kay Mamang Lydia. Athena Miran, bayong hapon dira sa imo Ginatakos na sa tikos kag sunugon ang gintikos kag i-mix sa lana mayo na ang tikos mo. Gali ka sa kuan rito sa Yakakwan ng lubi, lukay ka lubi. Migo ko, kumpare ko Ryan Borja, monitor kita sa Barangay Sumagwa. Kay RM Raymond Casiano Sampulo, dara sa Barangay Sagasa, upon sila ni Bernie Yanson. Oy, migo ko Manny Lokyas, diretso lang si Nong Achilles, kag Nong Jamie, kag si Roger. Alin na kay Manny Lokyas. Bao sinong mulo, ara, driver ni Kapitan, Bibing Noble, ga monitor gi si mulo
si Mulo Batang, ang bata-bata driver ni Kapitan Bibing Noble. No, mga puntanong, way kita do. Milili Oligo, ara siya. Si Dino Alik, sa hinigaran ko no, wala, dugay-dugay, ulan, wala gid untat. Ay, gali ka sa hinigaran, sige da ulan. Edwin Dicatoria Gonzales, gamonitor man sa ato, no? Angel Grace sa Panhilason, ara man. Isidro Villaflor Makiling, mayong hapon. Ginatamyan lang dira ang pamilya Torre sa Valladolid kag sa Paranaque. Ang panamya halin kay Alexis Wing Torre sang UK. Gamonitor man sa aton siningapag pangalagad. Salamat gid. Gamonitor si Mary Grace Crisostomo, si Leopel kag Tatay Teddy. Halin kay Rona Trava Rihida ang pagpanamyaw. Sa kay MGS Candido Hildori, mayong hapon gid kay Sherwin Juarez Montelibano, kag kay Welma Inocencio Cabarles. Pa-check attendance lang sila. Dugang anta ang ato Cinema Action Balita, pagkatapos lang sa ato sini importante, dugang pa nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account. May hapon nila kay Benito Magbanwa and family sa Banwa sang Kawayan, kay Giovanni Mel, Arlene Anerdes, Sinoro kag Pilar family ginatamyaw gid ni Ana Sinoro, kay Kuya Khalid Dalidig. May hapon nila kay Kuya Khalid Dalidig, ang presidente sang Muslim community diri sa siyudad sang Bacolod. Kay Nina Litoyda mayong hapon gid. Ya monitor man siya ho. Salamat gid. Sa kay Rems sa Mamilya, Berdin, sa kay Akuni Kram, Akuni Kram. Ga monitor gido. Si Alex Montesa ara man. Naga monitor man sa aton siningapag pangalagad diri sa inyo palatuntunan. Kay Marlene Diaz da. May hapon kay Marlene Diaz ha. Naga-monitor man sa ato siningapag pangalagad. Ang iban nga mga balita isyo, bantayan nyo karon sa papangalagad sa nga aksyon na firing line with aksyon na Brian Morden. Donami para tsada karang kada chimpo ko alang-alang na. Ang inyo para tuturan action report after edition Sabado nga presentation, magatakop ini temporaryo, balik naman ini sa Lunes. Ato sining mapatrola unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Aksyon Albing Graba, Aksyon Artay Hupon. Kay Aksyon Dale Salazar, back to back sa itong piloto sa kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Opo diri sa itong mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa itong IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Siyudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa pasang programa ang Aksyon Balita, Evening Edition o pod kay Aksyon ang Depensor. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinovea, talos lang kita diri temporaryo, pero kita na kita karon sa Action Night Patrol last 9:30 top alas 11. Ako naman si Action Eric Magbaro, salamat gid sa inyo papamati. Happy weekend mga kaaksyon. Sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.